Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 5 na, bulan sa Disyembre, tuig 2020. Aba, dali na lang. 20 ka adlaw na lang ang nabilin. Merry Christmas na. O 27 ka adlaw na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga talakayon para karon nga adlaw? Posible mainit-init nga Disyembre ang aton sini ma-eksperyensyahan. Posible nga base kon hindi kita makaangkon kalinong sa bulan sang Disyembre nga aman ang puwersa sang armadang kusog sang Pilipinas hindi pabor nga magdeklarar ceasefire sa mga rebuilding komunista. Ang ilang armadang kusog ang New People's Army. Respetado man naton ang tindog sang aton sini Armed Forces of the Philippines. Kay kon pamatian ta ang general nga si Gilbert Gapay, silinya ang pagbalik sa mga negosasyon sa kalinong mga ceasefire nga ni wala ginarespeto sang komunistang rebelde kag sang ilang armadang kusog ang New People's Army. Ambot niya silingon, hindi sincero ang mga rebelde. Hindi sila magrekomendar sang untat lupok sa bulan sang Disyembre. Wala ta kabalo kung anong tindog ya sa mga rebelde kon bala pareho sang gobyerno, hindi man sila magdeklarar ceasefire untat lupok sining bulan sang Disyembre. Ang iya sang gobyerno nagadipindi pa ini kay Presidente Rodrigo Duterte amo ang mangin katapusan nga desisyon kon bala may untat lupok o kon wala. Ang National Democratic Front amo man ang aton hulaton kon bala magadeklarar sila sang untat lupok. Ang punto ko simple lang. Kung wala sang untat lupok, wala kita mahimo tindog ina sang gobyerno, kag kung amo maning tindog sang New People's Army sa armadang kusog nila nga New People's Army. Wala iya problema, ilan iya tindog mo. O galing ang inakasubuan ko lang, nga kung tani sa bulan sa Disyembre, nga ang mga soldado kapahuway-huway man sang pagbantay, ambos dire, enkwentro dito. Bisan sa bulan na lang sa Disyembre, nga makapahuway-huway man. Kag wala sang magkalatumba sa hanay sang armadang kusog sang Pilipinas, kag sa New People's Army. Luyag man naton kag sa hindi, lunsay man ini sila mga Pinoy, ideolohiya lang ang nagapatunga. May ara iya nga pagpati ang mga rebelde. May ara sila ginatindugan man nga kausa nga para sa ila husto sila. Samtang gadipinsa man ang aton gobyerno, nga ang gobyerno nagasiling nga lain ang tuyo sa rebelde po kanon gid.
ang gobyerno sa pungsod Pilipinas. So magtiba nga bahin may ara mga kausa. Ang punto ko dire, bisan makadali lang kuntani. Inablang may sinseridad nga ginatawag, pag sila nga untat lupok. Wala sang maglapas. Galing kay kung may untat lupok, nagligad mga eksperyensya naton, gulpi lang, matawa, malita, siling sang armadang kusog sa Pilipinas, naglapas naman ang MPA, nanalakay naman sila. Kung pamatian mo to New People's Army, nagbalos lang kami. Kaya patrolya sila kag padayon yung operasyon nila, nagdeklara na kita sa untat lupok, may operasyon pa sila. So wala ta kabalo kung diin kag kung sino nagasugi gusto, kung sinong may matuod nga sinseridad. Kaya kung may sinseridad lang, untat lupok bisan 15 diyas, dako na. Daano bla nga ang aton militar galakas dalan kadtos pamilya wala gid delikado ang atong sa bukid to. Pwede man ko pulo panaog dire sa mga pamilya nila nga wala inkwentro kag wala dinakpanay. Nami man tani. Galing ko mag-amusin nga daw hindi magbaton ang badang kusog sa Pilipinas, wala pa ta kabalo kung anong desisyon niya sa National Democratic Front, hulaton ta. Kung sinong mauna, haboy nga magsiling, luyag ya, untat lupok. Depende siling ko kay Presidente Rodrigo Duterte kag depende man sa National Democratic Front nga amo ang nagagabay sining komunistang grupo kag mga rebelde. Ako niya honest opinion, ako niya personal opinion, gusto ko ya untat lupok bisan makadali para wala sang kabuhi nga badula sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. We are
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo na kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42, kahapon naga-monitor ako. Sining karon ginakakulbaan sang oposisyon, labi na gid ining ginatudlo bala ning mga makabayan block nga may plano suno sa aligasyon nila nga may plano ang gobyerno nga hindi sila pagpa-intrahon o kon magpartisipar sa palaabuton nga eleksyon. Daw ining ginakasasubong sang Makabayan Block, daw hindi man guro Kay siling nila niya ti araw, may pabulitika gid. Kay gusto nila nga i-paralyze, gusto nila nga i-demobilize ang progresibo nga grupo. Kanya ti dako ini nga bloke pag-abot sa eleksyon. Sa ako niya pagpati, hindi na mahimo sa aton administrasyon ka gobyerno nga hindi mo pagpaintahon sa eleksyon ining Makabayan Block. Sa iban nga pungsod nga niya, ginatagaan, ginaligwa mo ang Partido Komunista nga makapasakop sa eleksyon. Dito sa isa ka demokrasya nga pungsod katulad sa Pilipinas, pabay mas maayo ganina mag-interest sa politika. Ang man partido ini sila mong Communist Party of the Philippines. Kung partido ka, pasakupa sa eleksyon. Dira ta mabalaan. Kung bala, ining ginatawag naton nga Communist Party of the Philippines, kung mag-intra sa politika, kung bala butuhon sa tao o kung hindi. Talaksan niya mo. Ang plataporma di gobyerno sa Communist Party of the Philippines kung magpapili ang ila sini pila ka mga miyembro sa politika mas maayo. Data takson kung bala ang pumuluyo, hindi naging kumporme sa ila kay makita mo na sa boto mo. Hindi na sila pagbutangan lugar, magpapili sila kongresista, magpapili sila senador, magpapili sila sa lokal nga pala nga mga posisyon sa gobyerno. Kung hindi pagbatunon sa tao, hindi gina sila pagbutuhon. So para sa akon sa kademokrasya nga pugsod, pasugte, may ganin nga mapapili sila sa politika. Data makita kung bala, pabor o kung hindi ang tao sa ila plataporma. Kung punggan mo na sa politika, wala na demokrasya daw hindi na mo ang pagpalakat. Mabay agon makita ta, itugyan sa tao. Kung hindi sila konforme sa plataporma sa Makabayan Block, kung hindi na pagbutuhon, amo na nga plastada bla,
Pero kung punggan mo yati, hindi na demokrasya ang panawag sina. Daw hindi naman kuya konformis na padalaga na para makita ta. Kung bala, husto ang plataforma nila, kwaon, sabton sa tao, batunon sa tao, makita mo na sa buto. Hindi ta pagpunggan, demokrasya ang pungsod siyang Pilipinas, kasiling ka mo nga wala mas la pursa, tinga nadlo ka mo, padalaga na. Makita ta na ang ebidensya pagtapos ang inisipay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang aksyon. Ang sanggunian panglunsod, ginaprubahan man ang ordinansa nga nagapatuman sang panibag-o nga korpyo Disyembre 16 pa, tubtob Disyembre 31. Base kon magsalangisag ka mo ha, Disyembre 16 pa, tubtob Disyembre 31. Ang
bag-o nga korpyo. Alas 11, tubtob, alas 3 ang takna sang kaagahon. Para ini, nga matagaan ligwa ang Misa di Gallo sang simbahan Katoliko. Kay suno kay Councilor Archie Baribar, ang autor sining ordinansa, unanimous nga ginaprubahan sang konseyo ang among ordinansa. Di maayo man no? Isa ka pamaagi, bisan paano, ang tradisyonal bala nga paggiwat sang Pasko kag bag-ong tuig, ti pila ka tuig na. Alin pa sang aton katigulangan, ginahiwat ini ang Misa di Gallo. Sa una sa gabi, karon gibutang sa kaagahon. Misa di Gallo, ang botsilingon bala nga misa sa una nga pagpanok turuok sang manok. So gintagaan ini bugat sang aton sanggunian paglunsod. Ang pangabay sang simbahan. Dito sa Metro Manila, okay na alas 12 ang gabi, tubtob alas 3 ang kagahon man. Ang ginpatuman nga korpyo para sa paghatag man, ligwa sa Misa di Gallo. Ambot kung ano ang mga pagsulundan sini, sigurado may mga pagsulundan ini. Kung ano ang edad nga pwede makakadto sa simbahan sa tion sang kagahon. Kagkon na pila ka porsyento ang ihatag sang aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Ang iban ganiya mamisa na lang sa mga sa mga dalagko nga mga lugar bala. Ang iban ganiya sa mga basketball court na lang sila mamisa para dako-dako sa may mga gym para dako-dako ang ligwa kag damo-damo ang makatambong sang Misa di Gallo. Amo na ang ginaplano subong kay ti halin sa dadak-an ta mugi man amo. Kalabanan sinaya gabugtaw gid ang aton mga kauturan, labi ni gid ang mga deboto hasta magtakop ang Misa di Gallo. Doon na andan bala alin sa aton katigulangan ting aton gobyerno naghatag man ligwa. Ang syudad sa Bacolod nag-aprobar ang sanggunian panglunsod sang among ordinansa. Inaliwat ko Disyembre 16 tubtob Disyembre 31. Subong alas 11 pa lang, tubtob alas 4. Mabaylo lang ang korpyo sa Pitsa 16 sang Disyembre. Ang Pitsa 16 na pagsugod man mo sang Misa di Gallo, no? So kung alas 3 ang korpyo, masugod ang misa, alas 3:30. Kung magsugod sa alas 3:30, makamisa siya. 2 ka misa, tagsa kadlaw, no? Kag amo man niya ang ginahulat sa aton mga kauturan. Hatag lang nila ang guideline, guroy, kung pwede ang mga kabataan na mag-upod sa Misa di Gallo. Daw dako, guro, ang posibilidad nga di magtugot basi may ara man edad nga pagdumili sa mga kabataan, labi na ti mabugtaw ka kagahon, delikado pa, kay ara pang COVID-19, base kon may gintalana man nga edad ang aton sini nga departamento sang ikaayong lawas. Ang maayong balita nga aprobado na ang ginpangabay sang simbahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan ano nga kahintangan, responsable at pagbalita. Pagdahil na Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.